Sa number 3, sa San Carlos City, isa ka grade 9 nga estudyante. Ginbuno sa isa ka grade 10 nga estudyante, samtang nagapapauli. Pila sa tiyanan na angkon sang 17 anyos nga grade 9 student matapos ginbuno sa grade 10 nga estudyante sa Teachers Village, Barangay 2, San Carlos City, Martes sang hapon. Giklaro ni Police Captain Rodney Sarona, ang Deputy Chief sa San Carlos PNP, nga tapos na ang klase kag papauli na ang duha kaimbolbado nga mga estudyante sa nagluntad ang kinagamo malayo sa school premises. Gindala ang pilason nga estudyante sa San Carlos City Hospital, samtang naaresto naman ang suspect nga nagaedad 17 anyos. Na-recover sa kapulisan ang patalong maging gamit sa insidente. Nagwa sa investigasyon nga may daan nga pagdinumtanay ang grupo sa biktima kag suspect. Nagbalusay ang mga ini kag nag-abdanay sang Martes. Frustrated homicide ang kaso nga posible ipasaka sa child in conflict with the law nga karon yara sa custody sa Department of Social Welfare and Development sang San Carlos City. Clarify lang na naman nga ang incident ni kuan siya nga susulod yun nga which is nag-alarma ganito sa mga parents sa kuan nga wala man natabo sa sulod. Gawa naman na papuli naman na sila tapos wala nagpuli may kantuan do sa barangay to kuan no inaway to. Sir, area na sir mga pila ka meters away from the school sir pero do mga Puro establishment estimate na naman more or less to 1 or 2 kilometers siguro ang area ng barangay to from the eskwela. Kaya puli naman na sila. Oo, kaya ang ginapagawa nga abing kuan aral lang sa eskwela nagtabo nga may mga pulis man tada nga kuan.